lokal na sapuan nga wala na sang kabuhi ang ginabulobanta 60 anyos nga lalaki sa sulod sang iya balay sa barangay South San Jose Molo, Iloilo City kagabi. Ginkilala ini kay alias Dani. Sa interview sa nga Bombo Radio kay punong barangay Arnold Villoga, iya ginpahayag nga taga-Tigbawan ang pamilya ni alias Dani, kag upod lamang sila sang iya utod nga babayi sa ila ginapuy-an sa nasambit nga barangay. Suno kay Villoga, nagaatubang si Dani sang madalom nga problema bangod ang iya utod nga babayi ginatake sang stroke kag ginoperahan sang Hunyo 25 sa Iloilo Doctors Hospital. Suno pa kay Villoga, ginpatawag niya si Dani sang amo nga adlaw bangod sa iya sitwasyon. Apang sa amo nga tion, ginpahayag nga hubog ini kag padayon ang iya nga pag-inom halin pa sang nagligad nga mga inadlaw. Pahayag pa ni Villoga, padayon man ang ila pag-monitor kay Dani bangod palihog siya sang pakaisa sini. Bangod wala ini nakitaan nga nagwa kahapon na balakang mga opisyal kag inusisang sitwasyon ni Dani kag nakitaan ini nga nagahamyang sa katre sa sala kag wala na sang kabuhi. Sa inisyal nga obserbasyon, nagsulong na ang dugo sa ulo sang biktima kag nagapanggitom na ang iya nga mga kamot. Wala pa makumpirmar sa mga otoridad ang insakto nga gintunaan sang iya nga kamatayon. Ginpatawag ko niya sa barangay. Kaya may problema, pagsakay pa lang, nagbuno na siya sa akon nga kap si utol. Utol niya nga babayi, na si tweet, in stroke man. Hindi na namin iya pang kay hubog siya katama. Alin pa na isa kagabi hubog, alin pa na kahapon hubog na siya. Kay tungod sa problema ya. Amo na sa nga do problemado siya kay duwa na sila sang utol yun sa balay. Amo na kadako sang balay nila, duwa na lang sila. In stroke pang utol siya. So amo nang do full of sa sa subong. May ginasukren pag inyong imandin lalaki nga din was so wala kami kabalo kay nabala ko lang plainom niya. Nabatian si punong barangay Arnold Villoga.